Para sa dugang nga mga balita sa Negros kag Panay mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jert, mga kapuso, madamong gid nga salamat. Pila ka mga residente sa Bacol City, padayon nga nagareklamo bangod sa mga basura nga walang gihapon na pangkolekta sa syudad. Nakatutok Aileen Pedreso. Sa sininga video nga kuha sa motorista nga naglabay, makita nga nagatinumpok ang basura sa kilid sang dalan. May iban nga naglapta pa sa tunga na sang dalan. Sunod sa pila ka residente sa barangay Villamonte, magluwas nga mahigko, hindi nila maagwantahan ang baho. As in, higko grabe ka baho nakatama. Worst gid ya ma'am kag tiindi iya nami para sa mga kabataan. Pila ka weeks nga wala magwa. Sang nag-ano lang ning New Year sa Paskwa, dira na gid naglalain ang kilid. Abi nila guro, ang lugar nga ina, basuriro, basurahan na gid na dira. Siyempre kami ang mapasibandan. Aminado ang barangay officials nga may mga reklamo na sila nga nabaton, rason nga nagpatigayon sang clean-up drive. Prior for that, no, may mga series makikita og clean up drive, no. Sang nabutang na to yung karatula, why na to actually basura? So we do understand we should also be patient because I think, no, kinahanglan ta magbuligay subong nga tsimpo, no. We have to make solutions sa problema. Magluwas sa Villamonte, talalo pang doon nga wala gihapon nakuha ang mga basura sa barangay Vista Alegre. Maghangin laga kwandri sa amon tampi mo. Saan ila man ikanon, ila man na itumanon kasi siyempre ila na obligasyon nga magkuha sa mga basura. Sunod sa LGU, nagapadayon na ang pagpanghakot ng basura sa bag-o nga garbage collector. Aminadong city legal officer nga hindi pa maubos ang tanan nga basura sa mga barangay bangod sa backlogs. Ito, napasubong ang mga minibus sa ito, puntaan ko sa dira. Nakabiyahe naman interior roads, no? Hopefully, ma-flash target naman. Mga backlogs kita mo gindihan. Nagdugan pagid sa season sa Christmas kag New Year. Those are the factors. Nakasaad sa kontrata sa bago nga kontraktor nga sa sulod sang tuig 2026 nga sila ang magapatigayon sa garbage collection, hauling, kag disposal. Subong man ang pagmintenaro sang sanitary landfill sa barangay Filisa. Kung di qualified naman na sila pag-bidding ta, may experience man na sila, especially sa Metro Manila. Upod kay Reynald Casillo, Aileen Pedreso, 1 Western Visayas.